Sa Good Vibes, nagasapol ang mga tourism officers ng Tagsakabanwa kag syudad nga sakop sa Northern Negros Natural Park kag ang CENRO para planuhan ang pag-promote sang ecotourism kasubong man ang responsable nga pagbisita sa mga turista sa sini nga mga lugar. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamos ang mga tourist destinations sa Northern Negros Natural Park nga sarang ma-enjoy kag makadtuan sa lokal nga mga turista lang anay sa karon kay may pandemic pa. Pero kinahanglan nga siguraduhon nga ang ini nga mga lugar ang dapat nga ginahalungan kag wala ginaguba sa mga turista. Ining rason kun nga nagasapol sa karon ang CENRO kag mga tourism officers sa 11 ka mga banwa kang syudad nga kabahin sa NNNP. Luyag nila nga makabangon ang turismo sa sini nga mga lugar nga wala ginabutang sa alang-alang kag ginaguba ang mga tourist destinations. And also we're identifying additional destinations in each LGUs. Ang purpose niya is to involve the local community in the management as well as protection na sa atong remaining forests diri sa North Negros Natural Park. Si Mayor Jerry Rojas Murcia ang huwag sa pagsinapol kag siya mismo ang nag-aabi sa sini nga mga plano. Bangod siya mismo nakakita nga dako pagid ang potensyal sa ilang banwa, bangod madamo pa sila sa mga waterfalls nga hindi pa malabot sa mga turista bangod wala sang dalan. Gani pinaagi sa pagbuligay sa nagkanilain nga mga ahensya, nagapati siya nga mangin-isa man sila nga kaladtuan sa turista kung ma-develop ng ini nga mga lugar. So those are the falls nga wala na ako nakita. Mismo some of the people in Murcia wala nila makita unless you go there no makita mo ginang waterfalls na katawag sa mga waterfalls and it's really clean water because wala na ito pamalay sa mapaw. Dugang panihirang gaya, dapat makahangop ang mga turista sa mga pwede kag hindi pwede kag dapat gina-regulate ang ilang pagbisita sa mga lugar para in kaso nga may ginahimo nga hindi amo mahapos ang pag-trace kung sino ang may kahimuan. Ang proper nga guidance kung anong himuon kay we will be entering sang areas nga rich in biodiversity, so may ara sa mga restrictions nga hindi pwede. Serye sa workshops kag meetings ang ilang ginahimo sa karon kag ang LGU nga wala pa nagapadala sang tiglawas sa meeting ilang nga ginabisita para mapahangop kung ano ka importante ang ini nga kampanya sa gobyerno.